Sa number 4, Provincial Task Force para sa RSSI ang igatukod. Tuyo sila nga matutukan ang peste nga RSSI nga nagaapekto karon sa mga katubuhan sa Negros. Miyerkules ang aga, nagsapol kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang mga tiglawas sang PhilSurin, CONFED, Office of the Provincial Agriculturist, Department of Agriculture, kag iban pagid mga stakeholders angot sa problema nga dala sang RSSI nga gin-report nag-apekto sang 32% sang katubuhan sa Negros Island region. Sa abo nga pagsinapol suno sa kay Anay SRA Administrator kag advisor sa CONFED President Rafael Cosculluela, naghilisugot ang tanan nga nagapabilin ang state of calamity sa probinsya nga among mangin basihan sa pila ka mga tika nga ipatuman. Suno kay Cosculluela, mga issue o kung mag-issue si Governor Lacson sang executive order para sa Provincial Task Force nga magatutok lang gid sa peste nga nagaapekto hindi lamang sa tubo kundi pati na sa mga mais kag utan. Pagadalon man diri ang mga local government units kag magatutok pati sa mga barangay level angot sa surveillance kag mapping. Sa karon, wala sang real-time data sa apektado sang RSSI. Bahay naman sa mga biocontrol agents nga nagapamatok sa RSSI sunod sa kay Cosculluela, wala sang datos sa production capacity kag hindi manapatod kung ano gid ang kadamuon nga kinahanglanon. Importante nga mahibaluan ini nga mga bagay para mapun-an ang mga kinahanglanon. The focus now is not on sugarcane, but on the pest, no? Which means pest control. So the executive order will create a provincial task force to manage the RSSI problem. And this will now involve an expanded group of program implementers. That will also involve the local government units, which are not in the original task force created by SRA. It's very critical that we go down to the level of barangays for surveillance and mapping.